Pas kami resolution declaring the province under state of calamity. I-approve niya sa sanggunian. So that there will be some funds na pwede nato magamit, no? Mga balita nasyonal. On behalf of our family, I am confirming that our brother, Benigno Noynoy S. Aquino III, died peacefully in his sleep. His death certificate pronounced his death at 6:30 a.m. due to renal disease secondary to diabetes. Para po doon sa mga namatay at nasugatan doon po sa pag-crash sa Patiko, Sulu. Nagpapaabot po ng pakikiramay si Presidente Rodrigo Roa Duterte sa pamilya ng mga nasawi ng bumagsak na C-130 sa Sulu. Nagluluksa hindi lamang ang sandatahang lakas ng Pilipinas, ngunit ang buong bansa sa malungkot na pangyayaring ito. Balita sa luwasang pungsod. Last night in Kabul, the United States ended 20 years of war in Afghanistan, the longest war in American history. We completed one of the biggest airlifts in history with more than 120,000 people evacuated to safety. No nation has ever done anything like it in all of history. Kagdalag ko nga mga hitabo sa Patagsang Sports. Ladies and gentlemen, the anthem of Philippines. 皆様、フィリピン国歌の演奏です。 Sige, training niya. Kuha ang first gold sa Philippines. The first Filipino na makakuha sa gold is iba naman ang feeling sila, no? Ikaw sa history ka na. Kag entertainment. And the new Miss Universe is India. The Bombo Year-End Report. Inyong mabatian sa Enero 1, tuig 2022, alas 8 sang aga, kag iga replay alas 7 sang gabi. The Bombo Year-End Report. Basta Radio Bombo. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon
pagtuon maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 1 minuto ang nabilin antes magabot ang takna ng alas 6 sa aga. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition isang DYWB Bombo Radio Bacolod. At sa Biyernes, Desyembre 31, tuig 2021, kag sa aton nga Christmas countdown, 18 hours o kung sa New Year's countdown, 18 hours na lang ang nabilin kag 2022 na. Adlaw sa Biyernes, Desyembre 31, tuig 2021. Kagaron sa ato nga mga pangulong dinalan sa mga nagapangulo nga balita lokal. Bonus para sa mga empleyado sa Bacolod City Government Center na ang naaprubahan na sa Sangguniang Panlunsod kahapon. 3 ka persona pilason matapos mabunaan sa banwa sa Moises Padilla, Negros Occidental. Provincial Government sa Negros Occidental wala pa sa nabaton nga report na tuhoy sa outbreak sa mga bisan ano nga balatian sa Southern Negros. Mga bumalakal sa palupok sa banwa sa Hinigaran na ginalantaw nga magadamo subong nga adlaw. Isa ka persona nga naktuhan nga nagabaligya sa iligal nga droga arestado sa syudad sang Sipalay. Samtang Mayor Isko magapatukod sa nga Dimor Disaster Resilient Evacuation Center sa tiyon nga mangin presidente. Samtang sa balita national budget para sa 2022 permado na sang presidente. Pilipinas magabilin sa alert level 2 tubtob sa Enero 15 sa piyak sa nagasaka nga positivity rate sa pungsod sa COVID-19. Pinakahuli nga shipment sang ginbakal nga COVID vaccine sa Pilipinas para sa tuig 2021 nagabot na kahapon. Samtang mga relief goods nagikan sa mga volunteers ni VP Lenny Robredo para sa mga nabiktima sang Bagyong Odette nagdangat na sa 42.35 million pesos nga presyo. Cash donations naglabot na sa 33.58 million pesos. Sa nagapanguna nga balita international, numero sa mga kabataan sa Estados Unidos nga ospital bago natapikan sa COVID-19 matapos nga wala mabakunahan nagsaka. Balita sa negosyo, Philippine Basketball Association natala na sang magbalik sa Mall of Asia Arena sa Enero tuig 2022. Balita sa inampang duha ka Filipino-American NBA personalities nagapilar sa donasyon ng gunibulig sa mga biktima sang Typhoon Odette. Balita sa entertainment, ikapito nga wedding anniversary ginaselebrar ng Ding Dong Dantes kag Marian Rivera. Kag sa balitang espesyal, libro nga ginulam sang San Bruno Public Library sa California na uli matapos ang 53 katuig. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 2 minutos lang nakaligad sa takna klasi sa aga. Nga mo na kapag-abi-abi sa inyo, din man ka mga bahin sang syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, yung nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod, 630 kHz sa lilisoan sang inyo mga radyo, kag subong man sa mga nagapamati, kag nagatanaw worldwide, pagi sa Facebook Live, kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod, kag karon sa mga detalye na sang mga
balita. Kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kagbombo, Mary, Divine Grace, Moreno Coelho. Sa detalye na sa mga nagapanguna nga balita lokal, duha ka mga bonuses para sa mga empleyado sa Bacolod City Government ang naprobahan sa sesyon sa Sauna Panunsod kahapon. Sa kay Councilor Cindy Rojas, ang chairman sa Committee on Finance and Appropriations sa SP, magduwa sa ginaprobahan nga service recognition incentive para sa mga regular nga empleyado sa government center. Mayara pagit sa administrative order nagikan kay Presidente Rodrigo Duterte tuhin naman sa gratuity pay sa mga job order employees. So sa iya, ang balor nga mabaton sa mga contract of service kag JO sa mga depende sa kalawigon sa ilang serbisyo. So sa konsehal, posible nga sini nga simana o kung sa masunod na nga simana mapagwa ang bonus. Gindog ang man sini nga ila tinguan nga ma-release sa balasig at tinion agad makadugang-dugang sa pang New Year sang mga empleyado. RI para sa aton ng mga regular employees, no? Approve kita because there was an administrative order na coming from our President Duterte, no? For the grant of gratuity pay para sa aton nga COS kag aton nga mga JO. So, approve na naton kagina dala sa session naman sa Sangguniang Panlungsod. Si Councilor Cindy Rojas ang chairman ng Committee on Finance and Appropriations sa SP sang Bacolod. Tatlo pilason sa pagpamuno nga naglutad sa Barangay 1 Poblasyon sa Moises Padilla, Negros Occidental sa Miyerkules ng gabi. Si Service ng Bombo Radio kay Police Lieutenant RJ Dangarang, Deputy Chief of Police sa Moises Padilla Municipal Police Station. Ginkilala ang mga suspitsado sa Rani Boy Imulaga, alias sa Banta, 32 anyos, residente sa Sitio Tuco, Barangay Inulingan, Moises Padilla, kag Kin Labiga, residente sa Barangay 3 sa Nasambit nga Banwa. Ang mga biktima naman ang Busantay Agustin Sioco, 21 anyos, Marlon Sioco, 49 anyos, kag Gabriela Sioco, 24 anyos. Sunod kay Dangarang, naglunta ng pagpamuno samtang naghampang sa bara ang mga biktima sa isa ka naman o kun namatyan sa balay sa mga o kun sa mga imuliga asang hinali lang ini nga ginsumbag kagin o kun ginsumbag kagin buno ni Rani Boy si Gabriela Sioco nga nagresulta sa komisyon. Ginbuno man nila biga si Agustin Sioco kag Marlon Sioco sa nakalain-laing nga bahin sang lawas kag nagpalagyo. Naresto si Rani Boy samtang at large naman si Kin. Gindala sa balay bulolngan ang mga biktima para sa nagakaigo nga pagbulong. Nagkaalisan sila sa sugal, hindi alam nung victim natin na may katalim pala tong suspect natin. Nag-surrender naman yung one natin, yung isang suspect natin, then yung isang suspect identify naman. Nabatian si Police Lieutenant RJ Dangarang, Deputy Chief of Police sa Moises Padilla Municipal Police Station. Ginatag sa Provincial Administrators ng Negros Occidental nga wala pa sang report nagikan sa Provincial Health Office tuhoy sa outbreak sang miskin ano nga balatian sa mga banwa kag syudad sa Southern Negros matapos ang halita ni Typhoon Odette. Suro kay Attorney Refrando Diaz, wala sa may ginpasa concerns ang PHO tuhoy sa outbreak sa mga balatian may kantanan sa bagyo kag pagbaha. Inapisar sa pila ka mga insidente sa diarrhea sa evacuation center sa Sipalay City. So kay Diaz, jutay lamang ang yara sa mga evacuation centers bagod nagamat-amat na papauli ang mga pumuluyo sa ilatag sa mga pulian. Paday naman sa pagpadala sa bulig ang provincial government sa mga nabiktima ng Typhoon Odette sa sur nga bahin sa probinsya kangay sa mga pagkaon, mga bayo kag tubig. Well, so far, ang PHO wala man na-submit na concerns regarding outbreak sa mga diseases that usually follow after a typhoon or flooding. No? We hope na okay na. No? As what we reported, due tayo naman lang ang ara sa aton mga evacuation centers. Si Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Ginalauman nga magadagsa pagid ang mga nagabakal sa palupok sa Hinigaran subong adlaw. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Jake Barila, hepe sa Hinigaran Municipal Police Station, madamong nagabakal sa palupok sa Banwa kag kun kaisa, nagatuga ini sang traffic bangod yara sa dalan hamtang ang mga balaligyaan. May mga force multipliers naman kag fire trucks nga naka-standby agod mapabili ng kalinong kag seguridad sa lugar. Wala naman sang may mga nagalapas nga sa mga guidelines kag complaint naman ang mga stalls kag wala problema sa mga retailers. Sunod sa iya, wala man sang dapat hangawan bangod madugay naman nga nakahibalo ang mga tao sa kung paano maging responsible o kung responsable sa paggamit sa palupok. Yung sa monitoring, damo nga bakal dito sa Hinigaran. Medyo heavy naman ang traffic. Sapat sa ginabaligyan, dito lang nakayo mga dalan. So, nagkakastakat ang motorista. Tayo mga force multiplier naman ta. Ang isang kif ako, ang ating fire at naman ito gabantayan. May mga fire truck na nakatambay. Nabatihan si Police Major Jake Barela,
ang hepe sang Hinigaran Municipal Police Station. Dako pang 10 anyos nga lalaki matapos naaktuhan nga nagabaliga sa ginapatian nga shabu sa Gaisano Grand sila parking lot. Barangay Mambulak sila City Negros Occidental sila nanikdan nga Disyembre 29 tuig 2021. Ginkilalang suspetsado kay Rex sa Villa Coher kag residente sa Barangay 3 Bacolod City. Ini ang ginakabig nga street level individual. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod nga Police Lieutenant Colonel Roberto Pitate ang hepe sa Sila City Police Station ginpaig sila nga nakuha sa suspect kang isa ka medium kag 6 ka small sa sa suspected shabu nga nagabugat sang 7 gramos kaya nagabalor sang 47,600 pesos. Nakahunong na ang suspetsado sa Silay City Police Station kag magapangatubang sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ginpaigman sang hepe nga gina-check pa sa mga ini ang record sang suspect kung nakaagi na nadakpan sa pareho man nga kaso. Ang suspect naton now under the custody of the Silay Component City Police Station for proper disposition after drug test in crime laboratory office in Bacolod City. And we recovered pieces of evidence on the items suspected shabu in the turnover to the crime laboratory office. Si Police Major Robert Pitate ang hepe sang Silay City Police Station. Masobra sa 100,000 pesos nga balor sa suspected shabu nakuha sa paginakopa sa duwa ka mga suspetsado sa pagginpatigay nga bypass operation sa syudad sang La Carlota, Negros Occidental. Gikilala mga suspetsado nga sandaya John Michael Vergos, 30 anyos, residente sang RSB La Carlota City kag high value individual samtang ang isa ang gikilala kay Ninyo Kabasag, 32 anyos, residente sang JM Basa Street, Barangay 1, Poblasyon, syudad sang La Carlota. Nakuha sa paginakop sa mga ini ang 15 grams o 15 gramos ng suspected shabu kag may estimated value nga 102,000 pesos. Lunsay na nakahunong ang mga ini sa La Carlota City Police Station kag magapangatubang sang kaso nga paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kag sa katapusan na nga balita lokal na dulong na sa uli nga palawayan ang pulis kinapatay matapos masudog ang balay sang adlaw sang Pasko sa syudad sang Talisay, Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Roberto Pitate ang hepe sang Silay City Police Station ginpaig sila nga nalubong na kahapon sang udto ang bangkay ni the late Police Corporal Jober Diasanta Santo. Konsuno kay Pitate ang paglubong ang gintambungan sa pamilya sa napatay, immediate family members, classmates ka mga kaupod sa pagtraining sa Philippine National Police. Sunod sa hepe ginhatagan man sang pagkilala sang Silay City PNP ang police eulogy kag naghatagman sa ang hepe sa mensahe para sa mga nabiling nga pamilya sang pulis. Sa dugang panipitate nga ginhatagid ang burial rites sa kag ginpatigayon ang 21 gun salute sang ginubong si Police Corporal Jasanta. Madumduman nga nagatulog si Police Corporal Jober Jasanta sa nga kwarto sang nagsugod ang kalayo sa living room sang balay alas 6 ang aga. Nakakuha sa piyak nga kwarto ang utod sang pulis apang dako na ang kalayo. Nagkuha pang utod sang tubig kag nagtinguha nga basyahan ang kalayo apang hindi na niya masarangan ng init. Nabatian naman nga nagasinggit sang tabang si Police Corporal Jober apang wala na ini nakagwa sa iya nga kwarto kag didto na nasunog. At around 12 noon, ginubong na ang si Corporal Diasanta sa Talisay City. Tambungan man sa iya mga himata, immediate family niya, ang parents niya, mga utod niya, ang wife niya, duwa niya bata, mga classmates niya from high school, college, and batchmates niya training sa PNP. Si Police Lieutenant Colonel Robert Pitate ang hepe ng Silay City Police Station. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 10 minutos ang nakaligad sa takna ng saga. Bantayan sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views of Morning Edition, mga detalye na sa mga nagapangunang nga balita, national, international, kagiban pa diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish, Capitol Heights, sa iya New Year's message. Sa mga kabombo naton, magasulod kita sa bagong nga tuig 2022. Way kita makahibalo kung ano ang nagahulat sa aton sa sining tuig 2022. Apang magasulod kita sa sining tuig, bagong tuig, nga may pagsalig. Trust and confidence. Tungod kay ining aton pagsalig na sandig sa mahal nga Dios. Dios nga wala nagapabaya sa aton.
Aton dumdumon permi ang hambal sang aton Ginoong Hesukristo. Ako amo ang dalan, ang kamatuuran kag ang kabuhi. Isandig naton ang aton kabuhi sa mahal nga Dios, sa paggiya sang Espiritu Santo, sa pagbaton kabuhi halin sa mahal nga Dios. Ano man ang magkinatabo sa aton sa 2022, inatanan sa kabot sang mahal nga Dios. Apang sa aton man nga bahin, kita nagatinguha kay nabatian naton kag nabalaan naton ang grasya sang Dios nga ginabugay sa aton. Ang importante sa aton nga bahin nga kita nagasabat, may response kita sa sinenggugma kag grasya sang mahal nga Dios. Nga kita man magigugma sa isa kag isa. Kag ang pagigugma sa isa kag isa aton ipakita sa ginatawag naton nga Synodal Church, nga ginapanawagan sang Santo Papa Pope Francis na kita mag-inupdanay. Inupdanay kita pakadto sa kabuhi nga walay katapusan. Sa siling wala sing mabilin sa aton, kundi kita nagakaptanay sing kamot, nagaupdanay, gapanglakaton sa sining kadalanan sang aton nga kabuhi, padulong sa grasya sa mahal nga Dios, padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Sa mga kabombo naton, ako nagatamyaw sa inyo, Happy New Year. Kag pagsiling naton nga Happy New Year, ginaupdan ina sang aton nga pagpangamuyo. Pagpangamuyo gid, kaptan gid naton ang aton pagpangamuyo kag pagsalig sa mahal nga Dios. Sa pagkamatuod, kung kita nagakabuhi sa grasya sang Dios, may happiness gid kita. Para sa aton tanan, sa inyo tanan, nga kabombo naton. Happy New Year! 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 Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido sa Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 14 minutos nang nakaligad sa taknang Saga. Padang ka mga nagapamati nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo, Mary, Divine Grace, Moreno Coelho. Sa dugang pa nga mga balita, ginpahayag ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso nga ang gobyerno sa idalom sa pagpamuno niya magatukod sang mas disaster resilient evacuation centers sa pag-akomoda sa mga displaced nga mga individual sa tiwan sang kalamidad. Sa isa ka interview sa radyo, gipahigman ni Moreno nga kung niya mangin madinalagon sa piniray sa malason nga tuig, mayara ni sang long-term planning sa pag-abot sa preparasyon para sa natural disasters kang isang bagyo kag dino gagod nga ang mga tao nga maapektuhan sang kangay kalamidad ang gilayon nga makabaton sang bulig nagikan sa gobyerno. Santo sa pinakauling nga report nagikan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, ang kabugusan nga reported number ang mga nagkalamatay ang nagdangat na sa 398 nga mayayara sang 1,147 nga mga nagkalasamaran kag 83 ang missing. Ginpahig sang NDRRMZ nga kabugusan nga 334 ang padang nga gina-validate samtang para sa mga nasamaran kag missing kag 71 ka mga cases respectively ang gin-validate man sang disaster officials. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 16 minutos ang nakaligad sa taknang Saga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita nasyonal. Ginpermahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang 5.24 trillion pesos nga national budget para sa 2022. Kalakip diri ang 50 billion pesos para sa booster shots sa COVID-19 vaccines. Suro kay Duterte, luyag sini nga magpabutyag sa appreciation sa mga miyembro sa Kongreso sa pagsiguro sang timely ratification sa masobra sa 5 trillion pesos nga national budget. Inaginpahayag niya matapos sa pirmahan ang 2022 General Appropriations Act. Ginкilala man sini ang effort sa mga ahensya sa gobyerno, ang mga partners sa civil society kag iban nga public servants nga kabahin sa crafting sang important legislation. Ginpahayag ni Duterte nga ang pagpasar sa nagiya nagapakita sang healthy collaboration sa tanan nga branches sa gobyerno kung sa diin crucial sa paglabot sang development goals ilabi na sa tiyon sang pagpanghangkat. Desyembre 15 sang ginatipikahan sa Senado kag Kamara de Representantes ang 2022 GAA ang
unod man sa mga provisyon nga padayon nga pagsabat sa problema sa COVID-19 pandemic. Kalakip diri ang pagpahin sang 50 billion pesos para sa special risk allowances sa medical frontliners kag 50 billion pesos para sa booster shots sa COVID-19 vaccines. Nalakip man sa 2022 budget ang alokasyon sa COVID-19 Laboratory Network Commodities, Department of Health, Epidemiology and Surveillance Program, pagbakal sang bulong, medical supplies kag bakuna nga aprobado sa Food and Drug Administration kag para sa Health Facilities Enhancement Program sa Department of Health. Ginpaig sa Malacañang nga may nakapainman nga pondo para sa relief kag rehabilitation efforts para sa mga nabiktima sang bagyong Odeta. Magapabili ng Pilipinas sa idalom sang Alert Level 2 tubtoba Enero 15 tuig 2022 sa tunga sang COVID-19 pandemic ag ang pamahog sang Omicron coronavirus varianta. Sa to sa announcement ni Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles, ang Alert Level 2 ikaduha nga pinakamanubo nga alert level system. Ang mga establishmento o mga aktibidad ang ginapahanugutan sa 50% capacity indoors para sa mga fully vaccinated adults kag minors bisan hindi bakunado kag 70% capacity outdoors. Ginhimo ni Nograles ang announcement matapos nga nag-report ang Department of Health nga ang National Capital Region ang nakarecord sa pagsaka sa kaso ng COVID-19 kag positivity rate. Samtang una na ginpahayag sa Independent Monitoring Group nga Octa Research nga ang daily positivity rate sang NCR mahimo nga magsaka bangod sa holiday. Nagpabutyag si Health Secretary Francisco Duque III sang preference ni para sa Pilipinas nga magpabilin sa idalom sang alert level 2. Gin-question sa isa ka grupo sa mga mangunguma ang ginadusong ng Regional Comprehensive Economic Partnership sa Department of Agriculture. Sa isa ka statement, napayag ang grupo ng Samahang Industriya ng Agrikultura kung sinag sa masud nga administrasyon nga siguruhon nga mapabilin ang localized food production agod nga maadresa ang nagapanguna nga mga kinahanglanon sa pagkaon. Nagapanawagan man ang mga ini para sa food self-sufficient kag rural livelihood opportunities bilang pagsugod sa Philippine Food and Agriculture Program. Gipahayag ni Sinag Chairman Rosendo So nga ang masunod nga henerasyon ang magaumod lamang ko ni hatag sa mga mangunguma kag iban pa nga mga producers sa pagkaon ang nagakaigo nga proteksyon kag suporta. Dugang pa sini nga pinasay ang gobyerno sa Pilipinas pangud dinhi lamang ang mayera sang Agriculture Department nga magapatigayon sa pagsaka sa pag-import sa tanan nga mga produkto ka pang-agrikultura kag pagbuhin sa taripa sa mga nagapanguna nga mga pagkaon. Una dinhi nagpanawagan naman sa Senado ang grupo nga pamalibaran ng nasabit nga programa pagud sa makapalay nini sa local agriculture sector ang amo nga mega free trade deal sa dalom sang RCEP nga sa karon pa dayon nga ginaistoryahan sa Senado kun magaugyon ini o kun hindi pag sa ratification sa palasyo sa nasabit nga programa sa bulan sang Setyembre. Kabugusan nga 609,570 additional doses sang Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine doses ang nagabot sa Ninoy Aquino International Airport kagabi. Ginwelcome ni Nanday at National Task Force Against COVID-19 Advisor Dr. Ted Herbosa kag US Embassy Consul Michael William Leach ang shipment sa vaccines nga ginbakal sa gobyerno. Suno kay Herbosa, ang pinakauli nga shipment nga ang nagkumpleto sa tanan nga ginbakal sa gobyerno para sa tuig 2021. Ang Pilipinas na nakabato na sang 210 million doses ng COVID-19 vaccines nagikan sa nagkalain-laing nga manufacturers. Ginengganyo man sini ang publiko nga magpabakuna na sang ilang nga second dose sang COVID-19 vaccines kasubong man ang booster dose kung eligible agad nga protektahan ang kaugalingon nagikan sa Omicron varianta. As of December 28, gipakita sang data sa gobyerno nga masobra sa 48 million ka mga Pilipino ang fully vaccinated batok sa COVID-19 samtang masobra sa 1.6 million ang nakabaton sang booster dose. Matapos nga magpanawagan sa bunig si Presidential Aspirant Vice President Leni Robredo para sa mga napektuhan sa Bagyo Odeta, nagdangat na sa 42.35 million pesos nga balor sang sorted goods ang nagabot sa Robredo People's Council Relief Operations Center sa Katipunan Avenue sa Quezon City. Nagdangat naman sa 33.58 million pesos ang kwarta nga gindonate sa mga tao paagi sa Tanging Yaman Foundation nga ka-partner sa Office of the Vice President. Sa duwa ka semana nga pagpadayon sa relief operations sa Katipunan Avenue, masobra sa 5,000 nga volunteers ang nagbuslanay para sa 24 oras nga operasyon kung sa diin ginbuligan nila ang pag-repack sa mga sinako nga mga bugas, noodles, biskwit, dilatas, hygiene kits, face mask, mga botelya sang alcohol kag iban pa nga mga donasyon. Kahapon, Disyembre 30 ang uli nga adlaw sang pagbaton kag pag-repack sa mga donasyon sa Relief Operations Center apang nagpangako si Robredo nga padayon ang pagbulig sa mga nabiktima sang bagyo. Ilabi na ang rehabilitasyon sa mga
mga probinsya kag pagpatukod sa mga balaya. Plano ni VP Lenny nga magtindog sang Angat Buhay Villages kang isang unang ginpatindog sa Marawi City sa mga lugar kung sali na wasak ang mga balay sang ginatos ka mga pamilya kaangay sa Dinagat Islands. Pagkatapos man sa iya quarantine, na siguro man nga magalibot liwat si VP Lenny sa mga lugar nga ginwaswasan sang bagyo. Sa isa ka interview ginpahayag ni VP Lenny nga importante nga nakita siya sa mga tawo bilang opisyal sa gobyerno. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 22 minutos ang nakaligad sa takna nga Lasay Zaga. Saydo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita international. Kadto kita sa Estados Unidos. Nagresulta sa mas madasig nga pagdamo sa mga bagong kaso sa COVID-19 sa mga bata sa Estados Unidos ang Omicron variant sa sunod lamang sang pila ka semana. Sando sa pinakahuling nga datos sang US Center for Disease Control and Prevention, nagsaka na sa 334 kung masobra sa 58% ang mga bata sa bilog nga pungsod nga ang numero sang 7-day average numbers ang daily hospitalization umanin sa Disyembre 21 tubtob Disyembre 27. Mas mataas ko ni panggid sa hindi magdubo sa 19 o kon 19% nga una na nga na-record sa ahensya. Diri nga mas magamay naman sang 25% sang 74 million nga mga bakunado nga Amerikano nga may edad 18 anyos. Nagpandam na mga eksperto nga mayera sang posibleng surge sang Omicron sa bilog nga Estados Unidos bangod sa liwat nga pagbukas sa mga eskwelahan sa masunod nga semana pagkatapos sang winter holiday. Ginpahayag ni Dr. Jennifer Nayak, isa ka infectious disease expert kag pediatrician sa University of Rochester Medical Center, nga ang bata nga wala pa sang 5 katuig nga wala pa na bakunahan batok sa COVID-19 ang natapikan sang among nga virus. Sa sunod diri nagkakahulugan lamang ini nga dako pang numero sa mga bata ang wala pa sang pre-existing immunity batok sa makamamatay nga virus. Para sa katapusan nga balita international sa Jerusalem, magapatigay ng Israel sa ikaduwa nga COVID-19 vaccine booster shots para sa mga tao nga naghina ang immune system sa sunod sa top government official. Apang ang desisyon sa mas lapnagon nga paggamit sini ang pending pa. Ang Israeli Hospital ang naka-administer sang ika-4 nga shot sa grupo sa mga health workers o kung ang ginatawag sa mga ini nga isa kadako nga pagtuon agod lang tawon kon ang ikaduwa nga round sa booster shot ang makabulig sa pagtapna sang paglaptas ng Omicron variant. Ang resulta sang nasambit nga pagtuon ang ginalauman nga magwa sa sulod sang duwa ka semana. Ang Israel ang isa sa mga pungsod nga pinakamadasig sa pagpatigayon sa pagbakuna batok sa COVID-19 kasubong man isaman sa nauna nga maglunsyar sang booster shot sang bakuna. Para sa aton nga business news, nagpaandam ang pila ka mga negosyante sa pagduging sang online scam tuoy sa pagbakal sa mga lechon. Suro kay Ramos Ferreros, pinuno sang La Loma Lechoneros Association, kung mag-deposit ang customers ang advance deposit o kung maghatag sang down payment, wala gin-deliver ang baboy, samtang ang iba naman maniwang nga baboy ang i-deliver. Ginalaw man naman nga magataas pa ang presyo sang lechon subong nga adlaw, bukod sa ginalantaw nga mataas nga demanda. Nagpaandaman ang mga negosyante sa mga nagagamit sang double dead nga baboy. Gani mas ginapili sa mga manugbakal nga magpadulong na lang mismo sa mga baligyan imbes nga mag-online o kung ipa-deliver. Nakabawi naman ang mga lechonero bangod mas nagdamo ang mga nagabakal sang lechon kung ikumparar sang 2020. Para sa ating foreign exchange rate, ang isa ka US dollar baybalong 50 pesos and 26 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar baybalong 6 pesos and 44 centavos. Ang isa ka Singaporean na dollar baybalong 37 pesos and 14 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian Riyal may baybalong 13 pesos and 38 centavos. Kag ang isa ka Euro may baybalong 56 pesos and 86 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded na gabalor sa 57 pesos and 5 centavos. Tudo 58 pesos and 49 centavos. Ang premium na gabalor sa 58 pesos and 5 centavos. Tudo 59 pesos and 49 centavos. Ang diesel na gabalor sa 45 pesos. Tudo 46 pesos and 44 centavos. Para sa aton nga balita sa inampang, natala na nga magbalik ang Philippine Basketball Association sa Mall of Asia Arena sa Enero tuig 2022 sa PBA schedule para sa January 12 to 30. Naging pagwa kahapon. Ang games ang paghahiwaton sa MOA Arena sa Enero 15 kag 16 kung saan maghampang ang Barangay Ginebra kag San Miguel Beer. Ang liga magabalik sa Araneta Coliseum pagkatapos sini para sa ilang masunod nga mga hampang. Una na nga naghampang ang liga sa facilities ng Angeles University Foundation kag Don Honorio Ventura State University lunsay sa Pampanga bango sa pandemic restrictions. Ginihiwat man sa PBA ang pila ka bang hampang sini sa Inari Sports Arena sa Pasig antes ini nagbalik sa Big Dome sang December 15. Pagkatapos ng holiday break, ang PBA Games ang magabalik sa Enero 5 o January 5 kung saan maghampang ang Magnolia Hotshots sa Pambansang Manok batok sa
Blackwater Bossing kag Alaska Aces batok sa Meralco Bolts. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 26 minutos na nakaligid sa atak ng alas 6 aga kagaron sa ato naman nga entertainment news. Giselebrar nanda ya Dingdong Dantes sa kag Marian Rivera ang ila ikapito nga anibersaryo bilang mag-asawa. Agod marka ng ilang okasyon na ginapakigbahin ni Dingdong sa Instagram ang litrato sang kasal nila pito ka tuig lang nakaligad. Sa caption sa aktor, ginpay sini nga isa ka sa mga highlights sang ila kasal among paglakat ni Marian sa aisle samtang ginatukar sa Ateneo de Lazal Boys Choir ang The Beach ni Angelo Badalamenti nga gina-orchestrate sang iya grade school music teacher nga si Miss Daisy Marasigan. Sunod diri, apisar nga out of focus ang itsura sang choir sa litrato nga iya ginapakigbahin ang memorya kung ano ini ka glorious kag magical ang magapabilin sa iya core memory kag gini madula ang marka sini nga makapatindog sang iya balahibo. Gintamyaw man sa aktor ang iya asawa sang happy anniversary. Samtang nangin simple naman ang greetings ni Marian sa kag nagpakigbahin sang sweet nga litrato nila nga duha. Sa caption, iya ginsulat nga ang mga tinaga nga today, tomorrow, always, #Happy Anniversary Dada. Si Dingdong Dantes kag Marian Rivera ang may duha na ka mga kabataan nga mosanay Zia kag Sixto. Para sa aton nga Bombo Health News, nalakip na sa daadlaw nga ginahimo ang tagsa-tagsa nga pagpaghilamos apang para sa mga skincare obsessed. Makapila ka beses ini nga ginahimo sa isa ka adlaw. Gani mga kabombo, aton hibaloon kung makapila ka beses dapat magpanghilamos sa isa ka adlaw ang isa ka persona. Maski na numan ang skin type sa isa ka tawo, nagapangilamos kini sang hindi magnubo sa isa ka beses sa isa ka adlaw. Agud kuhaon ng mga higko, makeup kag mantika sa iyang guya. Madamong naghambal nga hindi na kinahanglan nga magpanghilamos sa kun aga. Apang mayara naman nga nagapating nga ang pagpangilamos sang makadula kun ang sa makaduha ka beses ang nagawkas sang pollutants kag irritants sa guya. Apang kun dry ang imong guya kun aga, hindi na kinahanglan nga manghilamos sa magamit na lang sa nga purifying face oil. Kung oily naman iniya, inarekomendar ang pagpangilamos. May baluan kung nag-overwash ka kung mabatyagan mong ang imo panit ang nagahugot kag dry. Ang overwashing nga masaming nga resulta sa paggamit sang cleanser nga tuman ka harsh para sa panit. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 28 minutos ang nakaligad sa atak ng alas 6 sa aga sa ato na nga balitang espesyal. Kung kaysa, hindi balikawan nga late nga nagakauli ang libro sa isa ka library. Apang pinasain na tabo sa isa ka library sa Indiana matapos nga nagpadala sa ila sang libro nga ginhulama sobra 53 ka tuig nang nakaligad. Si Joseph Fox, manager sa River Park branch sa St. Joseph Public Library sa South Bend. Ang nagapayag ng isa ka package ang nagabot sa mail nagikan sa San Bruno Public Library sa California. Kag nakita nga ini nagaunod sang kopya sang Sir G.W. nga libro ni George MacDonald. Wala sang note o kung iban pa nga eksplanasyon nga nakabutang kung paano ini nagdangat sa California Library. Apang sa sulod siniya ang isa ka stamp nga may address nga River Park branch kag due date card nga nagapakita nga ang libro ang nag-due sa tong June 21, 1968. Wala naman sa withdrawal stamp sa libro kag wala ini sang book sale. Ginabanta ni Sipox nga nagadangat sa $3,800 o kung sa mas sobra 195,000 pesos ang late fees. Pangipayag pa nga hindi na mag-testing pa claim sang late fees ang pasilidad. So saya paghatagan lamang sa bago nga barcode ang libro na magabalik sa circulation. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time punto 6 media na sa aga kag sa ato naman nga weather update. Ang shear line namang nag-aapekto sa Visayas kag northeastern section sang Mindanao. Ang northeast monsoon ang nag-aapekto sa Luzon. Ang Visayas kag Mindanao maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may laptalaptaw nga pagulan kag pagpanaguob dahil sa shear line. Lauman ang pagbaha ukon pagkatiphag sang lupa pagud sa kasarangan na tubtob mabaskog nga pag-ulan. Ang Cagayan Valley, Bicol Region, Aurora, Quezon, Oriental, Mindoro, Marinduque, Romblon ang mag-eksperyensya sa magalumon na kalangitan nga may mahina nga pagulan dala sang northeast monsoon. Ang Metro Manila, ang nabiling nga bahin sa Luzon na maka-eksperyensya sa maglugal-umon tubtob magal-umon na kalangitan nga may tumunagsahon nga pagulan dala sa northeast monsoon. Ang Luzon, Visayas, kag ang north kag eastern section sang Mindanao ang may kasarangan tubtob mabaso nga pagyup sang hangin. Ang nabiling nga bahin sang Mindanao may mahina tubtob kasarangan nga pagyup sang hangin. Ang baybayin diri ang mangin mahinay man tubtob sa mangin
makasarangan. Sa ato naman, naantad sang temperatura, una kita sa Metro Manila, 23 to 29 degrees Celsius. 2% ang chances ng pagulan. Ang hangin na may kabasagon nga 3 kilometers kada oras with clear and periodic clouds. Sa Kawayanan, 19 to 27 degrees Celsius ang atad sa temperatura. May 12% ka chances ang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 2 km per hour, partly cloudy. Samtang sa Iloilo naman, 24 to 28 degrees Celsius ang atad sang temperatura. 14% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 27 km per hour, cloudy. Sa Davao, 23 to 28 degrees Celsius ang atad sa temperatura. May 17% ka chances ang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 5 km per hour, cloudy skies. Kaagdiri sa syudad sang Bacolod, 24 to 28 degrees Celsius ang atad sang temperatura. 68% ang chances ang pagulan. Ang hangin ay makabasugon nga 3 km kada oras, cloudy. Ang adlaw na butlak la 6 sa kainas ang aga kabagatunod la 5:36 subong okon karon sa Kasisidmon. Oras sa Bombo Radio Philippines, standard time 32 minutos na ang nakaligad sa takna ng 6 sa aga. Inyo na batian ang mga balita nga gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong adlaw sang Biyernes, Disyembre 31 tuig 2021. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kagami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo, Mary Divine Grace Moreno Guelio para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Kaagsato na nga Bombo News Analysis ang ginpadala sa isa ka maokod gatag palamatis ang Bombo Radyo Bacolod. Inang ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones kag ini ang may tigulo Financial Assistance. Dalayawon ini ang lihok sang aton gobyerno nga maghatag financial assistance sa nalitan sang bagyo. Kabay pa ang pagpanghatag hindi magtalang kag insakto ang matagaan matudtuod gid nga mga benepisyaryo. Kabay pa ang matagaan amuyad to ang nagkalaguba ang mga puluyan. Kay basi ang naguba ang ilalang dalapugan, kanugon sang kwarta nga lain ang mapadulungan. Kabay pangini nga financial assistance, hindi paglaktan sang politika, nga matutuod gid ang mga tawo nga ginapanglista. Kay basi intra naman sa mga lain ginawa, laban naman sa lapaw ang ipanghatag nga kwarta. Kabay ini nga financial assistance, igatag sa gilayon, parang ilapuluyan, liwat nga makabangon, kaya mo lang ini ang solusyon nga maalibanta ng ila mga palasanon. Ang ini nga panguna-una ang pananawan ng ginpadala ni Leo Siralbo sa Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info.